Alas 5 na, one Western Visayas na. Alas 5 na, one Western Visayas na. We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. GMA Regional TV 1 Western Visayas. Maing hapon mga puso, ining 1 Western Visayas. Sadsaran sa maturan, kagulas ang ginadampigan. Ausirin Prietos Live sa GMA Bacol Station. Magadulong sa inyo sang komprehensibo nga mga balita sa Kabisayan na katungdan. Ako si Caitlin Revilla, live sa GMA Iloilo Station. Mga puso, pinaka-driving school, apektado na sa saka sa presyo sang gato. Samtang mga negosyante, nag-a-adjust naman sang ilang serving, bangod sang kamahal sa mga panakot. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Tatlo na kasimana nga sunod-sunod ang saka sa presyo sang produktong petrolyo. Kahapon, 3 pesos and 10 centavos ang ginsaka sa presyo sang diesel, samtang 60 centimos naman ang ginsaka sa presyo sang gasolina. Bangod sini, nagalalain na mga motorista. Lakip man sa apektado ang driving school nga ini sa Haro. Sino sa tagdumalahan sang driving school, tuman kahakog ang gatong sa 8 ka oras nga practical exam sang ilang mga estudyante nga sa baylo kontani nga makakinot sila sa gasolina. Dako gid ya ang epekto ya sa amon. Kasi syempre sang una imbis na gamay lang imo nga ginagasolina every day subong times 2 na ang gasto. Si Emmanuel nga nag-enroll sa driving school desidido sa gihapon nga magdala sang salakyan bisan pa nga mahal na ang presyo sang fuel products. May mga times gid ya nga panumduman mo ang gasolina, especially kay student pa lang ko. Pero eventually in the future, driving will become a necessity man Japan. Samtang ginatudlo naman sa mga nagakarenderya nga rason sa pagmahal sa mga panakot, amo ang presyo sang gatong. Suno kay man ang rimi, nagalalain inisang pagtaas sa presyo sang isda, pati mantika, kalamay, kagpatis. Gani gina-adjust na lang nila ang serving sang ila ginabaligyang apotahe. Kaya muna, di syempre madugang kagigamay sa imo serving bala or maamo man siya Japan nga sir, pero adjuston mo lang nga hindi ka mambala perdi kay kabudlay man ganigusyo ta gadi para kumita di bala. Nagalaom na lang ang mga pumuluyo nga magnubo na ang presyo sang gatong agud magnumo naman ang presyo sa mga nagapanguna nga balaklon. Upod Kromel Porkia, Zen Kilantang, 1 Western Visayas. Presyo sang buga sa merkado nagtaas suno sa Department of Agriculture 6. Mahal nga gatong kagabono kausa sang saka sa presyo. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento live. Daryl? Kate, kadungan sang wala untat nga oil price hike, dako naman nga palaligban ilabi na para sa mga ultimo nga mga Pilipino ang pagtaas sa presyo sang kada kilo sang buga sa merkado. Base sa monitoring team sa Department of Agriculture sa Iloilo Terminal Market, nagtaas ang piso, tubtub 2 pesos ang presyo sang bugas kada kilo sugod sa bulan sang Mayo, tubtub Bunyo. Ang well-milled rice, yara na sa 31 pesos kag sa 60 centimos, tubtub 33 pesos kada kilo. Kag ang regular milled rice, 28 pesos kag 30 centimos, tubtub 29 pesos kag 20 centimos kada kilo. Sunod sa DA6,
4 pesos gid gani ang diprensyahanay kun ikumparar sa tinalik din nga tuig bangod kuno sa domino effects ang pagtaas ang presyo sa petroleum products kag wala man preno nga pagtaas ang presyo sa abono nga triple ang ginsaka. So definitely ang cost of production may increase because of the cost of high cost of inputs plus ang fuel. Sa 2020, 960 pesos lang per sakos ang abono. Subong nga tuig, 2,800 pesos tubtub 3,000 pesos na ang bilis ini. Kung sa previous niyang pagbakal sang abono, limbawa, lima kasako at 960, base subong kay nagterpli ang presyo, base duha na lang ang mabakal niya. So, definitely may ara na siyang possible man nga impact sa production. Sino pa kay reporter kung sa 2021 nagtaas pa sa 2.3% ang produksyon sa bugas sa rayon, subong nga tuig, balantayan pa ang mangindalagan sa produksyon. Dako man kuno nga faktor ang giyera sa tunga sa pungsod Ukraine kag Russia sa wala untat nga taas presyo sa mga balaklon. Di naton makuanan ang ini nga krisis sa Ukraine kag Russia. Way ta kabalo kung saan umapundo na siya. Di kung kwan, di apektado ang aton nga farming activities kay abono, krudo, gasolina. Kate sa subong, suno sa Department of Agriculture magluwas sa local produce ang mga mangunguma diri sa rehon mayaraman sa imported rice nga nagabulig agud mag-sustainer sa ginakonsumo nga bugas sa publiko. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento. Gobernador naman sa probinsya sa Negros Occidental, ginmanduan ang Negros Police nga magbulig sa Bacol City Police Office in kaso kinahanglan mayangot sa serye sang pagpaniro sa Bacolod. Diyaring balita nga itong gintutukan. Humarin May 31, tubtub subong adlaw. Nagdangat na sa pulo ka shooting incidents na record sa Bacol City. Kalabanan sa maini, makabig pa nga unsolved. Bangod sini, ginmando ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, nga kung kinhanglan, tabangan sa NOCPPO ang ilang counterpart sa Bacol City Police Office, agud may manabat sa seryes ang pagpaniro. What's important really is if there is an incident like that happens where somebody gets shot, if only the police can identify the suspects and actually make an arrest, no? It has to be that way just to assure the public that it is not getting out of control. No? And somehow it will also alert these notorious individuals that it's not easy to just carry out an execution and get away with it. No? That's the message that we have to send. Nagpasalig naman ang Negros Occidental Police nga hindi sila magduha-duha, ilabi na gid, sa magbulig sa mga hot pursuit operation ukon pagtukod sa mga checkpoints sa boundary sa Bacolod kag makaiping nga syudad kag kabanuhanan. So, the Negros Occidental Police Provincial Office will extend its very best efforts, no, to help ang BCPO if manginahanglan man sila sa assistance because of the series of killings na natabo sa Bacolod City. Sa tunga naman sa pagpamatay, dalangpan karon sa BCPO ang Ginoo kag mga spiritual warriors. Bilang pangayo sang divine intervention kag divine na guidance nga para ma-address ini ang problema, no, nga gakatabo nga mga krimen diri sa siyudad sang Bacolod para mas matagaan pa kami sang dugang bulig or kaalam, no, kay bisan to trained na kami, equipped na kami, pero kung may bulig sang aton nga puong may kapal, mas nagahapos kag mas nagasanyog ang amon nga mga investigasyon kag pagprotekta diri sa pungluyo. Nagapabilin ang pagpati sa BCPO nga hindi konektado ang mga nagluntad nga pagpamatay apang mayor nga ginatutukan ang presensya sa mga posible gun for hire sa syudad. Opod ka rin ng Gisilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Pasado alas 2 kahapon sang hapon, samtang nagabiyahe ang ininga 10-wheeler truck nga may karga nga mga bato kag balas ang hinali lang nga nahulog sa ginabanta na pulo ka metros ang kadalumon nga pilas sa bahin sa Barangay Chola sa Banua sang San Joaquin, Iloilo. Nahibaluan nga gikan sa Bugasong Antique ang truck nga ginamaneho ni Roger Bulan, 39 anyos, sang Bagumbayan, San Joaquin kag ma-deliver kontani sa Banua sang Leganes sang natabo ang aksidente.
nakaangkon sang pagpalamanog sa agtang walang atiil kag pilas sa nagkalain-lain nga bahin sang lawas ang driver apang maswerte nga wala man napuruhan. Nahulog dahil nag-collapse yung lupa na kung saan siya nakakuha, dumaan kasi sa bigat niya at tag-ulan, so basa yung lupa, malambot, kaya yun ang dahilan kaya nahulog. Isa ka active MK2 nga granada ang narecover sang kapulisan sa Barangay Rizal, Lapu Sur. Suno sa Lapas Pulis, nagapaninlo Sanday Bernardo Pasinal kag Solomon Belvis sa balay nga ila ginatiniran sang makit-an ang isa ka canister sa ibabaw sang cabinet. Pagbukas ang duwa sang nasambit nga canister, ila nakit-an ang granada. Nagtuga naman sang kakulba ang hitabo sa palibot bangod may posibilidad pa nga maglupok ang nasambit nga granada. Gilayo naman nga nag-responder ang mga katapo sang Lapas Police kaging turnover na sa mga katapo sang Iloilo City Explosive Ordnance Disposal and K-9 Unit ang nasambit nga granada. Mapuso pa tayo naman ang 62 anyos nga mangingisda matapos maigo sang kilat samtang nagapangisda sa baybayon sang Barangay Bulanon sa Gay City, Negros Occidental kahapon sang agang. Biktima ang kilala kay Ernesto Banyas, residente sang nasambit nga lugar. Sa pagpangusisa sang Sagay City Police, apisar malay ng tiyempo, nagpadayon sa pagpangisda ang biktima nga isa man ka PWD. Ginhingagaw pa ini nga madala sa malapit nga ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Inaugurasyon sang bag-o nga mga opisyal sang Iloilo City hiwaton sa Lunes. Iloilo City Councilor-elect Plaridel Nava magatambong matapos makabaton sang imbitasyon. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Ginpahayag ni Iloilo City Mayor Jared Ranyas nga mangin simple lang ang oath-taking ceremony sang newly elected officials nga ipatigayunon sa Lunes, June 27. Hiwaton ang inaugurasyon sang city officials sa Iloilo Freedom Grandstand nga pagatambungan ni incumbent Senator Mig Zubiri. Ginanunsyo naman sang alkalde nga imbitado ang tanan nga city officials nga nagdaog sang eleksyon. Simple lang ang tanan nga kandidato nga nagdaog konsyal ngin imbitaan, I hope they will attend after and their families and after sina back to work. Lakip man sa ginimbitahan si Councilor-elect Plaridel Nava. Suno kay Nava, ginabi-abi sini ang imbitasyon sa alkalde. Upod ni Nava nga magatambong sa inaugurasyon ang iya pamilya. We have confirmed yesterday na kabato ng kusang official invitation from the mayor's office. And I acknowledge the gestures ng mayor mag-imbitar sa aton, so lokalaw ay man siguro kung i-refuse naton. So in response to his goodwill sa pag-imbitar sa aton, I will be attending. Nahibaloan nga si Nava ang nanginhayag ng kritiko ni Tranyas kag sang administrasyon sang teon sang kampanya. Upod Grumal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas. Duga nga 32 ka mabago nga kaso sang Omicron subvariant nga BA.5 ang nadiskobrehan sa Department of Health sa pungsod sang Damlaglang. Ini ang ginanunsyar mga kapuso sang ahensya subong langgid nga adlaw. Sunog kay Health Undersecretary Maria Rosario Verhere, 21 gid sa mga ini ang naghalin diri sa aton sa Western Visayas. Apat sa Region 4A, apat sa National Capital Region, kag tatlo naman gikan sa Region 3. Sa karon, may ara na sa kabugusan nga 43 ka mga kumpirmado nga kaso sang BA.5 sa Pilipinas, apang hindi pa matag ang exposure sa mga infected nga individual tungod ginasikyar pa ang ila ma-travel history. Sa mga bagong kaso, 30 ang fully vaccinated, isang partially vaccinated, samtang ina-verify naman ang status sang isa pa ka-persona. 22 sa mga ini ang may mild symptoms, 5 ang asymptomatic, samtang wala pa sa impormasyon na tuhoy sa 5 pa kaiban. 16 sa mga kaso naka-recover na samtang nagapa-isolate naman ang 14. GMA Regional TV 1 Western Visayas.
provincial route plans ng Iloilo wala pa na aprubahan. Apang developmental routes gamay na lang na baton nga corrections gikan sa DOTR. SP Iloilo luyag liwat buksan ang diskusyon na hanungod sa temporaryong pagsuspender sang LPTRP sa syudad. Inigitutukan ni Darrell Marie Sarmiento. 59 karuta ang nasaad sa provincial route plan nga ginpresentar sang Iloilo Provincial Planning and Development Office. Apang kun ang syudad may green light na kag nakasugod na sa implementasyon, ang probinsya wala pa sa gihapon. Sa baylo sulo kay PPDO head Mario Nilios, nakatapos na sa first review ang DOTR sa ginpasa nila nga mga proposed route. Ang sa second review nila, why na sila comment sang developmental routes naton kag ang kwan may gamay lang nga correction sila. In terms of computation sang fleet size, kay ang gin-compute namon based on average daily volume sang mga commuters. Samtang sa huol nga nabatsagan sa mga pumuluyo sa probinsya, luyag sang sanguni ang panalawigan nga liwat buksan ang diskusyon angod sa resolusyon nga ila siligin pasar sang Marso nga nagaayo sa temporaryo nga paguntat sang LPTRP implementation sa syudad. Kung pwede anay nga masustain for a while, nag-studyuhan gid sang maliit-iit. O kung hindi gid man, ang immediate na correction siguro is like providing more nasalakyan dugang mas nga wala gahulat ang aton mga pasahero. Sino pa kay distura? Tatlo ka bulan ang ginaayo nga suspension sang SP. Kag sa sulod sang tatlo ka bulan nga suspension, dira na diskusyonan kung ano ang mangin solusyon sa huol sang implementasyon. Apang, kung hindi gid pagpamatian ang ayo sang probinsya, suno kay distura, base pwede ko nung makonsiderar ang work from home arrangement. Makonsideran ay ang mga private government nga mga corporations or institutions nga pa-work from home manabi lang anay. For reasons of this and also because nga nagataas man ang presyo sang gatong. Sa subong diri sa ITGSI Ungka Terminal, wala na gid man sang nagalagsanay nga pasahero para makasakay bagod sa amat-amat na nga na-plan siya nga sistema. Ang mga jeep nga pa-via o kung provincial jeepneys nga wala parking sa nasabit nga terminal, nag-drop gid lang sa mga pasahero diri sa ITGSI. Dinadrop lang din nila sa tunga-tunga nga sa diin, matawhay man mo. Kaya ang tao, gapili lang kundi nga ruta ang ilasakyan. Ang sistema kuno, duhol-duhol pasahero, agud wala sang may tinalang talang kaglaksa manay sang ruta. Dito nga daan, gadulong ang city lock. Dito sila maparking, dulong sang city lock na ang iyong pasahero nila. Upod kay Hans Desierto, Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas. Mga tricycle driver ginsapul sang Iloilo City Government kag ICPO kasunod sang reklamo nga pagpangharas sa bagong ruta sa Sook Arevalo. Samtang Midget C Joint Committee meeting ginpatigayon agud pamatian mga problema angot sa LPTRP implementation. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Nagtambong ang 175 ka tricycle driver nga nagabiyahe sa barangay Sook Arevalo sa sinapol nga ginhiwat sang Iloilo City Government kag Iloilo City Police Office. Ilagin palabot ang ila reklamo nga apektado ang ila kita bangod sang pagbutang sang ruta sang jeep sa ila lugar nga kabahin sang local public transport route plan. Hindi na pareho sa una nga okay amon nga biyahe posubong nabudlayan kami. Daw halos hindi kami ka dala sang amon nga para sa kinalano sa panimalay namon. Di karaw kay gimpasodlan na nila sang jeep. Ang amon lang persa nga ma-trip sa isa ka adlaw, duha ka trip. Tapos ang amon pang pasahero na tatlo lang. Hindi na kami ka-kwan. Kaya nag-salakay na sila sa jeep. Magluwas sa reklamo sang tricycle, ginistoryahan man ang pagpangharas sa mga nagalabay nga jeep nga ginapasuni mga tricycle driver ang may kahimuan. I don't know, kunwari na din game mo. Kaya according sa ila, mga kolorom ko, no? Kung sino man ang game mo, at least kabati na sila subong. Kagang meeting namon sa PNP with Colonel Batiles, may mga statiya na kita na nga may mo, nga i-maintain ang peace and order, kag matawai ang pagbiyahe dire. Samtang nagpatigayon man sang meeting ang syudad sa mga miyembro sang Metro Iloilo Guimaras Economic Development Council o kon MIGADC agud mapamatian ang mga reklamo kag suhestyon sa nagapadayon nga LPTRP. Ginpalabot naman sang probinsya ang reklamo sa mga commuter nga kakulang sang jeep kag kabudlay sang ila pagsakay sa makapila ka beses. Ang importante nga na express namon kag napresentar namon ang mga ang amon nga observations, no, kag ang amon nga recommendation
So it's up to them. Sunod sa PSTMO, ang tanan nga reklamo ang ginatipo na agud matun-an sang syudad kag masolusyonan ang problema sa mga sumalakay, ilabi na nga yara pa lang sa trial period ang LPTRP implementation. No, may mga concerns ang ilang mga pumuluyo nga kung pwede from the terminal, pwede siya ma-extend ang iba naton nga ruta sa amuni nga mga areas, mga commercial areas in other areas, no, like hospitals, like mga schools, para nga mas mas one ride lang possible para sa aton nga mga Megadsi member. Upod Kromal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas. Walo ka mga ginaaligar, sekyo ginkasuhan matapos puwersa nga ginsulod ang isa ka establishmento sa isa sang Boracay kag bao na naya papusil. Yaring balitang itutukan ni John Sala. Napuhag ang mga trabahador sa isa ka hotel sa isla sang Boracay isang weekend. Ini matapos sa gulpiada kag puwersa ginsulod sang mga ginaaligar, security guard ang nasambit nga establishmento. Suno sa Malayaklan Police, nagpakunukunong mga kliyente ang mga sospek kag sang nakasulod na sa isa ka compound sa dinahamtang ang nasambit nga hotel. Gintayaan sang pusil sa mga sospek ang security guard kag mga trabahante. So anong pagtutok, buti na lang mabilis din tumakbo yung gwardiya, nakatakbo sila at eventually nakarating dito sa police station na tag-report nga. So based on sa interview ng desk officer natin tsaka ng investigador, and after a investigation based of course sa testimony nila, so nagbayunig talaga yung walong tao na yun. Gilayon yung padunungan sa makatapos ang Malayaklan PNP kaupod ang SWAT ang nasambit ng hotel kag naaresto ang mga sospek na ginkilala kaday Conrad Ilagan, Jomar Solano, Rocky Tumbagahan, Gardy Maming, Carlos Ingo, Jomar Guevara, Meljan Fernandez kag Baldonero Torres. Dugang pa ni Lieutenant Colonel De Dios, ang pagpanag-iya sa nasambit ng hotel ang ginakwestiyon sa karon sa korte. Mali yung way nila na dapat inintay muna nila na kung mayroon man desisyon ng korte, ang korte ang magpapa-implement. Ang mali kasi is gumamit sila ng parang niya mga security guards o agency to possibly take the ano the property. Napasakaan na ang kaso ng grave coercion aggravated by the use of threat and intimidation with the use of firearms ang mga suspect. Kag subong adlaw, maga-file man sang dugang nga kaso ng violation sang RA 10591 o kon illegal possession of firearms batok sa duwa ka mga suspect nga nakita nga nagabit-bit sang armas. Gina-verify na sa karon sang Malayaklan PNP kung lehitimo ang mga security guard ang mga suspect. Upod kay Marvin Lauderes, John Sala, One Western Visayas. Street level individual kag isa pa ka negosyante na dakpan sa separadong operasyon kontra droga sa probinsya sang Negros Occidental. Yaring balitang itutukan ni Aileen Pedreso. Dakop ang ginakabig street level individual sa ginpatigayon nga bypass operation sang PDEA kag Talisay City Police Martes sang gabi. Ginkilala ang subject kay Daryl Acol alias Rigor, 33 anyos kag residente sang Barangay Matabang. Na-recover sa iyang duha ka gramos ng ginapatihan shabu nga nagabalor sa masobra 13,000 pesos. Yo, manoy glare naman atong monitor naton sa iya no, that is why nadilong ini siya sa aton nga tampo no. Drug personality no sa Talisay Police Station. Isa naman ka negosyante nga babayi sa Banwas ng Isabela ang arestado sa bypass operation. Ginkilala ini kay Jovenin Dalanon, 47 anyos ng Barangay 6. Sunod sa Isabela Police, madugay na nga ginamonitor si Dalanon nga nakuhaan sa duha ka sachets sa suspected shabu kag bypass money. Actually, nagagawa sa kasya siyang kwarta. So, according sa mga information, no? I mean, kwarta niya siya pinapaulam ang galisiya, tapos pinapaulam niya man to attract ang iyang mga customer. Ginpaidalom na sa drug test ang subject nga nagapangatubang sang kaso nga paglapas sa RA 9165. Upod kay Ruel Bangoy, Aileen Pedreso, One Western Visayas. Tatlo ka persona pilason matapos nga ginsalakay sang isa ka SUV ang isa ka tiyangge sa igad sang dalan sa Banwa sang Kabatuan, Iloilo. Si John Sala nakatutok.
Pila sa 3 ka mga persona ngayara sa sulod sa isa ka Changi sigat sang dalan sa barangay Leon Kabatuan Iloilo. Ini matapos si gulpyada lang agin salakay isang SUV ang nasambit nga Changi kapon sang hapon. Ginkilalang mga biktima kanday natividad Alegre nga nakaagom sang pila sa tiil. Renaline Alegre nga nakaagom sang pila sa nagkalain-lain nga parte sang lawas kag isa ka 8 ka bulan nga bata. Samtang ang driver sa nasambit nga SUV nakilala naman kay Renil Galiano, 39 anyos sang barangay Alegre Cebu Gimaras. Sino sa Kabatuan MPS, malayo pa lang nadulaan na sa kontrol ng driver sa sasakyan. Tulit yung kung patawa ng officer kami ano, sa may bypass call. So, dito sa ano, nagkaan sa kontrol. Sa sobra kabaskog sang impact, wasak ang nasambit nga Changi. Gindala sa ospital ang mga biktima samtang gin custody naman sa Kabatuan Police Station ang driver sa salakyan. Nagareklohan naman ang magtimbang nga kampo kag nagpaiway ng mga biktima nga magpasaka pa sang kaso. Istorya na rin naman sila sa ano no kapon. Willing man to ano. Willing man ang driver magpapulit sila. Luwas naman sa karon sa Katalagman ang mga biktima. Upod kay Marvin Lauderes, John Sala, One Western Visayas. Mga puso, PCG o Philippine Coast Guard masugto na pagbantay sa mga puerto kasunod sa milyones sa supply sa iligal nga shabu nga nakumpiska sa probinsya sa Negros Occidental. PCG, ginabi-abi ang mga pasalig nga bulig gikan sa mga LGU kangay sang pagbutang sa mga body scanners. Yaring balita nga itong gitutugan. Sa Bacol City pa lang, ginakabus na ang numero sang bomb sniffing kag K9 units nga nagapanguna sa pagsikyar kun may mga kontrabando kangay sa Cebu sa mga shipment nga ginapalusot sa puerto. Sa Negros Occidental kangay sa port sa San Carlos, masami, ginakulang man ang mga manugbantay. Sa nagligas simana, naglabo sa mga sobra 13 million pesos ang na-recover kay Cebu sa San Carlos City. Kangay sa mga na-recover sa ato, nasulod man ini sa Chinese sea bags kag nakaselyo sa maayo. Agud mapanas ang imahen sa mga puerto sa Negros bilang transshipment points ng droga. Ginatutukan sa mismo National Headquarters sa Philippine Coast Guard ang pagpa-istrikto sa borders o kung gateway sa Negros Occidental. We missed kahit na maraming developments ang yari sa Philippine Coast Guard. Hmm. Limited pa rin yung aming resources. Hmm. So we're properly managing kung saan yung talagang may pangangailangan. At ang pila sa tingin dyan, iniikot yung mga assets. Hindi nag-i-stay sa ibang area. That's the proper way of managing yung pukunting resources namin. Dugang ni Balilo, ginapaabot sa PCG ang bulig ikan sa mga local government unit sa magpasangkad sa police visibility kag drug detection kaangay sa pagpahamtang sa x-ray kag body scanners katugan sa Bacol City LGU sa puerto. Ano mo pagdating sa security, ang rule dyan redundancy. Tsaka kung mag-involve yung mga stakeholders, lalo na yung local government unit, and we'll appreciate it very much. Santos sa Intel Report sa Kaprisan Kagpideya, masami, nagikan sa probinsya sang Cebu kag Metro Manila ang droga nga ginapasulod sa Bacol City. Balantayan man ang border sa Negros Oriental nga ginahimo, transshipment point sa magikan Cebu kag ginapalusot sa probinsya. Sa bahin naman sa Negros Occidental Police, mas intensibo ang operasyon sang drug enforcement teams agud mapuhag ang mga nagatuyo magpadayon sa drug groups nga una na nadakpan kag nabungka. I hope no that this will serve as a stern warning man sa aton mga drug groups, iban man na drug groups who are reviving their presence no around Negros Occidental, that DPNP really is doing its very best, especially dire sa Negros Occidental, given that we had that 13 million accomplishment back in San Carlos. I hope you see na we are very serious with our effort na ubuson ang drugs di sa Negros Occidental. Opo, Karina Casilio, Adrian Prieto, One Western Visayas. Construction worker patay matapos matampukan sang duta malapit sa ginaobrang apader sa Panitan, Capiz. Si John Sala nakatutok. Nagbuliligay mga kaupod niya construction workers ang 27 anyos ng lalaki ginkilala kay Rodel Catalan Delfano nga ma-rescue ni matapos nga matampukan ini sang duta malapit sa ilaga na patukot nga padera sa barangay Cogon, Panitan, Capiz kahapon. Ginkot-kot sa mga kaupod sini ang duta tubtob nga nakit-ana si Delfano. Para to
naman. Ginting uwan pa sa makatapos ang BFP panitaan nga masalbar ang biktima. Gindala pa ini sa ospital apang indeklara rini nga dead on arrival. Sa investigasyon ni Police Staff Sergeant Dale Daliva, samtang nag-obra ang biktima malapit sa concrete wall, hinali na lang ang natiphag ang naibabaw nga bahin sa duta kag natapukan ang biktima. Dugang pasini, may kataason nga 4 katapak ang natiphag ng duta. Sunok pa kay Daliva, sanggap iantes ang insidente na gainulan sa lugar, gani posible nga naghumok ang duta. Wala naman sang plano pa nga mag-file sang reklamong pamilya sang napatay, bangod na bato na sa mga ini, nga aksidente lang ang natabo. Pagkaligto sang liog ang gintunaan sang kamatayon sang biktima. Luwas naman sa katalagman ang pakaisa ni Delfano nga natapukan man sang duta. Upod kay Marvin Lauderes, John Sala, One Western Visayas. Mga puso, para naman sa aton nga lakat sang panahon. Isa ka LPA o kan low pressure area ginamonitor karon sa pag-asa. Ulihini nga nasiplatan 170 kilometers sa silangan nga bahin sang Burongan City Eastern Samar. Wala naman inisang direkta nga epekto diri sa aton sa Western Visayas. Ang magalumon nga kalangitan, laptalapta nga pag-ulan, pagpanaguob kag pagpangilat. Ang eksperyensya sa Western Visayas ang tuga naman sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan ng hangin kag balod sa rehiyon. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mga puso, gobernador naman sa Negros Occidental ka grupo sang sugar producers. Sa probinsya, ginapaabot ang kaayuhan sa sugar industry sa pagpungko ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. bilang tagpamuno sa Department of Agriculture. Yari nga itong gintutukan. Abisar kabahin sa piha ka partido sang tinalikdan ni eleksyon. Good news nga makabig ni Governor Eugenio Jose Lacson ang desisyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. nga tutukan ang estado sang agrikultura bilang tagpamuno sa Department of Agriculture. Sa Negros Occidental kun saniin panguma kag tubo. Ang mayor nga palangabuhian sa mga tawo, ginalauman nga madasig nga masabat ang mga madugay nga reklamo sa mga mamumugod. Obviously, this is a sign that he's really giving it importance, no? Or a priority. We also know that if it's the president already who leads, mas dasig, no? Because right there and then, he can make a decision which becomes executory right away, no? Para sa grupong Asociacion de Agricultores de la Carlota y Pontevedra Incorporated, ukon AALCPI, nga isa sa mga pinakadako ng grupo sa sugar planters sa probinsya, dako ang ginapaabot sa incoming Marcos administration. He wants to go back to the time nga ang sugar industry in the past was the biggest dollar earner of the country because we were a net exporter of sugar. Ang atong production sige lang panaog, we are excited in a way nga i-prioritize siya ang agriculture as per his campaign promise. Sang tinilikdan niya mayo, isa ang grupo ni Alba sa mga nagpanawagan nga pag-boycott sa mga produkto gikan sa beverage companies nga bahin sang sugar importation program sang Sugar Regulatory Administration. Para sa mga grupo, kaangay nga smuggled ang kalamay nga ginagamit sa mga kompanya sa tunga sang padayon nga pagsarurot sang sugar industry bangod sa pandemya kag mga kalamidad. With the sugar in Negros na mabuligan sang secretary, The province will benefit greatly from this kung magmayo ang sugar industry. This is the biggest industry in the island. Kapin 2/3 ang supply sang kalamay sa Pilipinas ang nagikan sa Negros Occidental. Gani ang pagtutok sang bagong administrasyon sa problema sa agrikultura ang mangintikang agun mabagong kabuhi sang mga mangunguma. Kaay ni Tatay Jerry, nga tatlo na kadekada nga nag-aobra sa kampo kag humayan sa Talisay City. Dapat
testingan taman kay bago pa malang sa subong. Kay lain man sang una mo. Di subong, tilawan ta kung di kay bulos naman ta lain naman nga kuan. Luwag sa local planters nga makigaangon sa bagong administrasyon agun mapalabot ang mga pagpanghangkat nga ginatubang sang planters kag mga manguguma. Opo, Keringel Gasilio, Adrian Prietos, on Western Visayas. Naangko na gid man sang Letran Lady Knights ang una sini nga kadalagan sa NCAA Season 97 Women's Volleyball. Sang paginpatigayon alas 12 kainas ang udto sa Paco Arena sa Manila, nagpangibabaw ang Lady Knights batok sa Sun Battle Lady Red Spikers sa lima ka sets: 21-25, 25-20, 25-15, 23-25 kag 15-9. Sa karon may isa na kadaog kag tatlo ka pierde ang Lady Knights samtang nagsarurot naman sa apat ka kalutusan kag wala pa sang dinag-an ang Lady Red Spikers. Ang kadalagaan sang Lady Knights ang ginpangunahan ni Sharina Urmeneta nga nakatigayon sang 16 points pinaagi sa 12 attacks, 2 blocks kag 2 service aces. Sa second game naman, padayon ang pagsaka sang San Sebastian Lady Stags sa team standings matapos magpangibabaw batok sa JRU Lady Bombers sa lima ka sets: 24-26, 19-25, 32-30, 25-4 kag 15-11. Bangod sa kadalagaan, nagsaka sa ikaduwa nga pwesto sa team standings ang Lady Stags nga may tatlo kadaog kag isa ka pierde. May duwa naman kadaog kag duwa ka pierde ang Lady Bombers. Samtang, bantayan naman alas 12 sa Biyernes ang hampang sa tunga sang Perpetual Lady Altas kag Mapua Lady Cardinals. Ini ang pagasundan sang Sambua sang EAC Lady Generals kag sang number 1 team nga CSB Lady Blazers. Ang hinampang ang live nga malantaw kada Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado kag Domingo sa GTV. Pwede man ini tutukan sa GMA Sports PH kag sa NCAA official Facebook page. Mga elected officials ang banwa sang Pavia gininagurahan na. Alkalde ginpatpat ang mga nangin proyekto kag mga bag-o sini nga plano para sa banwa. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Sa gymnasium sa banwa sang Pavia, opisyal na nga gininagurahan ang mga nagdalaog ng konsehal, vice alkalde kag alkalde sa banwa sang Pavia, Iloilo. Kaupod ang ilas ni pamilya kag sa tumang sa mga pavyanho nakitaan ang mga nawong sa magapungko nga leader sang banwa sa sulod sang tatlo ka tuig. Sa inaugural speech ni re-elected Mayor Luigi Guriseta, iagin padayaw ang mga proyekto sang banwa kag mga nangin pamaagi agud makalampuwas ilabi na sa pagpanghangkat sang pandemya. Kinpakigbahin man sa diyang iya 7-point agenda nga ginatawag sini Bilib Gid ukon paghatag sang igdalupangon sa basic services, environment, livelihood and tourism, infrastructure development, bulig sa pagtuon, good and inclusive governance, and disaster resiliency. Para mapasangkat bagid nato ng serbisyo sa tanan nga pabiyanhon, may next 3 years will focus on the 7-point agenda. Sang ligad, 5-point agenda lang subong 7 na. Sang ligad, bilib lang subong, ang 7-point agenda will be called Bilib Gid. Nagpasalig man ini nga sa iya padayon nga pagpamuno sa banwa, wala sang illegalidad kag mangibabaw ang serbisyo publiko. My administration shall ensure that there is no under the table transactions and corruption during my watch. Honesty and transparency shall be strictly emphasized during my term. I shall always lend my ears to listen and act accordingly. Inina ay kaduha nga termino ni Luigi Guriseta bilang alkalde sang banwa. Madumduman nga 2019 sang iya sinigin buslan si Michael Guriseta nga karon nagapungko bilang second district representative. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Mga kapuso, sigurado nga maging exciting gid ang inyong aaga buwas sa GMA Regional TV Early Edition. Bangod malagaw kita, padulungan nato ng white sand beaches, matahom nga islets kag makasaysayan nga mga lugar sa Buena Vista, Guimaras, kaupod ang tourism officer designate sang banwa nga si Ma'am Elma Zaldivar. Sa Negros Occidental naman, lagawan tang banwa sang San Enrique, kaupod si Tourism Officer Dennis Lecaniel. Itour kita niya sa mangroves, baywalks, kag sa mga pwede bakasyonan sa mga luyag mag-relax kag mag-chill.
Sa BizDoc, kamusta hunta naman ang preparasyon sang Ilonga middle blocker sang Mapua Lady Cardinals nga si Princess Jolina Babiera sa nagapadayon nga NCAA Season 97 Women's Volleyball. Inatanan bantayan sa GMA Regional TV Early Edition buwas alas 8 sang aga pagkatapos sang unang hirit. Mga kapuso, mahimo nyo malantaw ang ininga episode sa GMA Regional TV official website sa www.gmaregionaltv.com. Pwede man mabisita kag i-click ang subscribe button sa GMA Regional TV official YouTube channel para sa mga updated nga balita. Kag sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas, kag subong man sa aton mga kapuso abroad, madamog nga salamat sa inyo padayon nga pagtutok. Mga kapuso, mag-isa kita kag hibaloon ang mga balita tungod local news matters. Ako si Caitlin Revilla, nagahatag importansya sa mga balita lokal. Sa ngalan, sang bugo sa puwersa sang One Western Visayas News Team, ako si Eden Prieto, buong puso para sa Pilipino.